Okay, ang cooking session is tapos ron. May naka-guess. May nakapakot kung ano ang una nga menu nga ginhimo subong nga gabi. Well, charan! Okay. Ano na siya? Ano na siya? RR? Ano na siya? Maha Blanca. It's called Maha Blanca. Yes, ang amon nga chef, ara, charan! Ang chef namon, may ginatakos naman nga lain, kamay i-discover duman kami lain nga ingredients. Obi, say hi, anay ka mga duhabi? Hi! Na, may bago man kami nga i-discover after Maha Blanca. Sige, amo ni siyang ingredients. Buko strips, may egg, may all-purpose flour, ano pagid? Rasip kanyog. Sige i-discover nyo naman kung ano. So, again, subscribe, like, and comment. I-comment down kung ano naman ang ngalan sang menu nga lutuo namon. So, may part 3. Balikan namon karon. Ang makukulit. Say hi! Okay. So, mabalik kita karon. Lantaon natin kung ano naman ang ngalan sang next nga menu kag ano iya nga itsura. Again, manamit nga Maha Blanca. Kung sino naka-answer sa insakto kagina, meaning perme kamo sinagaluto. Sige. Bye-bye. Kita-kits liwat karon sa bag-o nga menu. Bye! Bye-bye. Kita-kits sa bag-o nga menu karon. Stay tuned. Part 3 i-reveal namon liwat ang answer.